Motorsiklo nga nagabalor sang kapin isa ka milyon ka pesos nasunog sa highway sa Banwas ng Murcia. Samtang sa Banwa naman sa Hinigaran, Negros Occidental, duha patay, duha pilason sa karambola sa mga salakyan. Yaring balita ang aton gintutukan. Public na sa Bacolod City, halin Don Salvador Benedicto ang Korean national nga si Kim Soo-young. Sa masugata sa nagakurbada nga dalan sa barangay Iglawan, Murcia ang depasahero nga jeep. Sa kulba nga aksidente, hinali nagpreno si Kim, rason nga natumba kag nagslide ang ginamanehong motorsiklo. Sunod sa kapulisan, ethanol ang ginagamit nga gatong sa motorsiklo sa Korean national. Nag-awas ini sa gasolinador, rason nga sa nagslide, nagspark ini nga gintunan sa kalayo. Ginabulubanda, masobra isa ka milyon ka pesos ang balor sa motor nga nagkarab-karab. Nakaagom si Kim sang minoring nga pilas sa lawas. Magluwas sa iya, wala na sang iba't pa nga nadalahig sa aksidente. Sa Banwa sa Hinigaran, patayng driver sa motorsiklo nga si Jano Yunsal, 23 anyos, kag backrider nga si Chris Michu David, 26 anyos, matapos mabungguan ang nagapark ka truck sa kilid sang dalan. Ginamaneho ni Jumar Esperagosa ang truck. Sunod sa kapulisan, gikan sa syudad sang Bago Sanda Yunsal kag David, kaupo ng mga abyan nga kilala kay John Esther Guarin, 26 anyos, si Claire David, 25 anyos, nga nagakonvoy sa duha sa kayman sa isa pa ka motorsiklo. Papauli na kuntani sa barangay Palayong sang sila ang madisgrasya. Dugang ni Ganson, wala nakasuksok helmet ang apat kag tuman kalapit ang distansya, rason nga sang makabunggo si Yunsal sa truck na dalahig pati ang motor nga ginamaneho ni Guarin. Patal nga pila sa ulo ang naagom ni Yunsal kag David yang itudan sa ila kamatayon. Sunod sa hepe, wala man sa may nakita ang kapaltahan sa bahin sa driver sa truck bangod may ara man inisang warning device. Padayon pa sa karon ang investigasyon kag ginahulat pang desisyon sa pamilya nday Yunsal kag David kung mapasaka ang mga inisang kaso. Upod, Kirino Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.